aton programa sa kahanginan pulong sang kabuhi. And this time nagapasalamat kita sa Ginoo sa matahom nga adlaw nga ginhatag niya sa aton. Nagapasalamat man kita sing kayog katutom sang Dios sa aton that today buhi pa kita pagagapadayon nga may privilege sa pagpangalagad sa Dios naton nga buhi, and even nagapasalamat kita sa Ginoo naton sang tanan nga blessings nga aton ginbaton naman siya sa sini naman nga semana. Kag-ari na kita sa ulihing adlaw sa sining week. And tomorrow we will be worshiping God in spirit and in truth once again. Tingob kita nga magapangalagad sa aton nga Ginoo sa kada kasimbahanan. Alright? Kag sa luwat ninyo alagad ka sa kahanginan, Pastor Dean siya CUNAHAP, no, nga padayon nga ginagamit sa Ginoo, ginatagaan sang pribilehiyo pagay sa makuturan sang Hinigran Fundamental Baptist Church, kag kaupod sila nga Pastor Arden Diaz Romero. Alright, so sining yung mga magagmay lang kita nga mga pahanumdum, alright, para sa ato yung mga announcements. Ang Filipino Baptist Incorporated may nga Regional Youth Fellowship subunggid mismong adlaw. Karon magasugod ini 8 AM. Alright. Sa iban siguro nga nakahibalo na sini. Siguro dali-dalion na ton. Ang atong oras medyo dasig lang. Alright. Kag kung tawon na ton, ang ilatima sa mga nakabalo nakagiban sa mga wala ni no, when the afflicted cry. Alright. So muning team sang aton nga Regional Youth Fellowship today, kag ang aton nga speaker karon si Pastor Gerald Tolimao. Alright, so sa tanan-tanan nga nakaibalo na kag sa mga wala pa day kabalo, alright, mamat-amat kita sa paghimos kag kita karon sa Getsemani Fundamental Baptist Church sa Banwa sang Pontevedra. Alright? So sa sining tinion magapamalandong kita sa pulong sang Ginoo. Ang aton pagpamalandungan isa sa mga pyramid nga gina-discuss lately, even sa social media and even sa kundiin man nga mga kasimbahanan, and even connection man ni isang aton nga message karon sa Getsemani Fundamental Baptist Church. Ang aton nga pagpamalandungan subong adlaw nga ginatawag naton nga anxiety. Alright, anxiety subong madamo sa mga young people nga naga-undergo sini. Madamo sing mga naton mga katawhan nga naga-undergo sini kag naga-experience. So kung natawon naton, isa sa mga wiles of the devil o isa sa mga baslay sang kaaway sa tanan-tanan nga mga katawhan, believers or non-believers, bata ka pa man, tigulang ka naman, o ara ka sa teenage nimo, wala sang ginapili ka alagad sang Ginoo somewhere in America nga nag-commit sang suicide. And even some of the videos nga naga-share about sa ginatawag naton nga suicide. Alright? So anxiety, amo isa sa mga cause sa sining nga panahon nga damo sa mga katawhan ng mga young people, especially nga dasig magpaminsar sini. I do have a friend personally nga kapila na sa mag-commit. So kamay pang ini nga message sa aton sa sining nga tinion mangin pagpahanumdom sa aton kag mangin sa landigan naton ang pulong sa Dios sa tanan nga pagtilaw nga nagaagi sa aton. 1 Peter chapter 1 verses 5 to 7. 1 Peter chapter 1 verses 5 to 7. Basahon ko diri, no? Who are kept by the power of God through faith unto salvation, ready to be revealed in the last time, wherein ye greatly rejoice, though now for a season, if need be, ye are in heaviness through manifold temptations, that the trial of your faith, being much more precious than of gold that perisheth, though it be tried with fire, might be found unto praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. Kabay pang Ginoo magpakamaayo sa pulong atong ginbasa sa ning atinion. Kung ito naton nabasa naton diri sa verse 7 o una sa verse 6, may mga problems, may mga trials, may mga testing sa aton nga kabuhi. Wherein we greatly rejoice, but still we need to rejoice. Una siling sa aton sa pulong sa Ginoo, and everything give thanks. Hindi lang sa mga masadya o blessings, but even sa mga downtimes sa aton nga kabuhi, sa mga times nga kita nagaproblema, times we're in ara kita sa trouble, we need to rejoice.
ang mga sa Paulo, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Ano pa ng mga verses? Count it all joy when you fall into diverse temptations. Give thanks unto the Lord, for He is good, for His mercy endureth forever. Whatever man ginasugatan natin sa nga tinion, we need to rejoice libutan because ang kalibutan niya, ano ka lang ni? O saling pa sa mga sa mga millennials, paasahon ka lang sini. Oo. Nga man, waay ni sang mayong ay hatag sa ato ng kalibutan because ang Ginoo sang sining panag-on, ang ginasimba nga Dios amo ni si Satanas. Okay? The prince of the power of the air. So, ang atong nga ginbasa in verse 8, whom having not seen, verse 7, sorry, that the trial of your faith, trial, the testing sa aton nga mga pagtuo sa Ginoo naton, being much more precious than of gold. Ang aton nga pagtuo, labaw pa ini kabilid nohon sa ginatawag naton nga bulawan diri sa kalibutan. Why? Ang gold naga-perish or madinulunton ini, temporal ini. Matang aton nga faith sa uli nga panag-on dito ni mag-manifest sa langit nga ang tanan-tanan nga ginalauman naton. Saling sa Book of Hebrews, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Though it be tried with fire, might be found into praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ. One story nga nag-reflect sa sining nga hindi lang kita magbaton sing mga okay lang, mga sadya, mga blessings only. But even, ang salinda ni Paul, ni Job, nga maayo lang bala kita magabaton sing maayo sa Ginoo, hindi bala sa mga hindi na maayo. Alright. Duwa ka kuputang ang aton nga pagapamulandungan, no? Sa sining nga tiniyon. The reason for condemning anxiety. And number 2, the reason for condemning. Ang rason nga dapat isikway naton ang ginatawag naton nga anxiety. Hindi kita magpadaog sa problema, correct? Termi naton ini gina-laygay sa maski kay sino nga mga katawhan, even sa mga friends naton nagapalapit sa aton, nagapangayo sing laygay baw miga hindi ka gid magpaperde sa aton problema. Migo, hindi ka magpaperde sa atong problema because even sa kinbasa nato kagina may mga problema kita though now for a season, may problema kita nga seasonal lang. Oo, di ba? May mga problema makita nga necessary gid nga dapat masugata naton. May problema makita nga perti ka bukat sometimes, but still ang promesa sa Ginoo that I will never leave thee nor forsake thee. First, the reason for condemning anxiety. Anong ba lang ang mga rason nga dapat i-condemn o isikway nato ng ginatawag nato nga anxiety? Firstly, worrying is sinful. Ba matuod bala ina pastor nga makasala ako kung ako mag-worry? Yes, tuod. Because even ang mga disciples gin-rebuke ni Jesus Christ for their faithlessness. The more kita nga nag-worry, the more kita nga nagpakasala. Because ang atong faith sa Ginoo, ang simple lang din nga illustration is amo ni. Sa isa ka siso, okay, siso ginampangan sa mga kabataan sa park. Once ang isa magpanaog, ang isa nagapasaka. Ako man sa piyak, magsaka naman sa piyak, gapanaog ang sa piyak. For example, sa piyak amo ning aton nga worry, sa piyak amo ni aton nga faith. Kung manaog ang aton nga worry, the lesser we worry, meaning ang aton nga faith ara sa babaw. Okay. Pero kung ang aton nga faith manaog naman, ang aton nga worriness o worrying, anxiety, depression, discouragements, nagataas ini. So, amo ni kinahanglan sa aton nga aton nga pagtuo naka-fix kay Jesus Christ. Hindi kita magsalig diri sa kalibutan, hindi kita magsalig kung anong unod sa aton nga bulsa, anong unod sa aton nga ref, anong unod sa aton panimalay. Hindi kita magsalig sa aton nga trabaho. Because there will come a time nga magauntat kita sa trabaho naton. There will come a time nga madulaan kita sa finances. There will come a time nga ang aton nga healthy nga lawas magamasakit. Kag diri sa kalibutan tanan temporal. Because even the earth itself, it's temporal. So worrying is sinful. The more we worry, the more we commit sins. Ang muli no, nag-pray kita sa Ginoo, Lord, sorry for all the trespasses. Sorry gid sa mga nahimo kung hindi maayo sa mga tubangan, sa pulong, sa buhat, sa pangunahuna. And this is one na permi natong ginahimo continuously, almost every day, ang pag-worry. Worrying is sinful. It shows us faithlessness. Letter B, worrying is stressful as well. Di ba? Kung nag-worry kita,
stressful kita. But not only physically kita nagaka-stress, also emotionally nagaka-stress kita. And isa ni sa ka-manifestation nga nag-worry kita if we are spiritually stressed. Okay? Kung hindi kita healthy spiritually, the more we are worrying. Na-notice na bala naton sa aton kabuhi? Sa times nga wala kita masyado nagapangamuyo, tinion nga wala kita pero may nagabasa sang Bible, diri kita laban nga naga-worry. Diri kita laban nagasugata sang ginatawag nga anxiety, depression, discouragements. Okay? Because spiritually, we are not healthy. Ara kita sometimes sa backsliding stage sa aton nga kabuhi. That's why we worry too much. Kung isa nagkataka ng kata sa aton nga o nagkatingala ng sa aton nga kaugalingon nga grabe ko pa worryhon man. Okay. Saying sa Bible, ang pulong sang Ginoo is much more precious than ointment. Right. Ang pulong sa Ginoo importante niya. Even ko lang taon natin sa lingkod Jesus Christ, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Ang atong lawas niya, magabalik niya sa yabok. So, we focus too much sometimes sa aton nga outside appearance, sa aton nga physical appearance, gabutang kita ang iba ng mga kababayan, gabutang makeup, ang mga lalaki gabutang sang wax, sa mga gel, grabe nga bakal naton sa mga mahal nga mga habon, just for us to look good. But how about our spiritual life? Does it look good sa aton nga Ginoo man bala? Alright? Letter C. So, isa sa mga rason nga nag-worry kita too much or i-condemn nato, isikoy nato ng anxiety yung pag-worry because nagaka-stress kita sini sa tanan nga aspeto sa aton nga kabuhi, even sa social aspects sa aton nga kabuhi, nagaka-stress kita. Hindi kita makadil maayo sa mga abyan naton because we are stressed, not only physically, emotionally, but spiritually. Alright? Hindi man kita sa almost magamit sa sulod sa iglesia because we are stressed. Okay? We are unhealthy spiritually. Letter C, worrying is shameful. Okay? Shameful para kasi the more kita nag-worry, the more nagakahuyan ang Ginoo sa aton nga kabuhi. Amo ni gali mga ben ka mga katuran, no? Hindi naton pagpakahuyan ng Dios sa aton nga kabuhi. Mahambal ang iba ng mga katawan, boy, ikaw gasimba ka. Ikaw Kristohanon ka. Pero mas grabe ka pa burihon kumpara sa akon ba? No? Do pares lang ni nga nagambal ka nga may Dios, tapos makita sa katawan si mo grabe ka maglukdo sa problema. Okay? Ang makita sa katawan si mo hindi ang ginahambal nimo nga may Dios ka nga dako nga buhi nga nagaatipan sa imo, kundi makita nila sa imo ikaw makaluluoy nga dugi pabayan ka sang Dios nimo nga buhi nga ginasugid. Okay? Hindi naton mga bega makaton pakahuyan ng Dios sa tagsa naton kakabuhi. Kristohanon ka man o hindi Kristohanon because tanan kita gintuga kita sang Dios. Number 2, not only the reason for condemning anxiety, but the recipe for conquering. Ano yung pinakanami, mga recipe o sa mga nagaluto ng mga nanay, mga special ingredients. Ano ni sa mga recipe para makonquer, malutos natong anxiety? First, praying. Oh. Siling natong kagina, the lesser we pray, the lesser we read the Bible, the more kita nag-worry, the more we will be experiencing anxiety, we'll be experiencing depression. The recipe for conquering anxiety, firstly, is praying. Psalm chapter 55, verse 22, cast thy burden upon the Lord, and He shall sustain thee. He shall never suffer the righteous to be moved. Ang bulis sa pulong sa Ginoo diri. In the book of Psalm chapter 55, verse 22, God shall never suffer or will allow the righteous to be moved by all these problems, trials, depressions, anxieties. Right? Kanami sang promisa gali sa Dios, no? So, nakinan pag ta mag-worry too much, ano pag Hebrews 11:6, but without faith it is impossible to please Him, impossible to please God. For he that cometh to God must believe that He is, and that He is a rewarder of them that diligently seek Him. Sa tanan nga faithfully nga nagapanawagan sa Ginoo sa aton, God is our rewarder. Siling man gan in Jesus Christ,
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I, personal, will give you rest. Siya gid ya mismo, right? That personal pronoun naghatag sa ato sa confidence that God, Jesus Christ, will give you that rest, that peace sa aton nga kabuhi, peace that the world can never give us. Letter B, not only praying but praising. Saling ato kagina, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Philippians chapter 4 verse 4. In the book of James, count it all joy when you fall into diverse temptations. Right? We need to praise God. The more sa mga nag-aaga sa atong mga pagtilaw, the more kita nagadayaw dapat sa Ginoo. Okay? The more time ginahatag naton sa Dios, the lesser time nga may ara kita sa pagkabalaka. Oh. But kung gamay lang ginahatag nato sa Ginoo sa aton, naton sa Ginoo, dako ang time naton nga nabilin nga wala kita ginaobra dira nagasulod ang yawa. Ano naman bro karon kung isa mga wala dito ng mga problema amo na sagay naton ka-attender. So, nga man, an idle mind is the playground of a devil. Letter C, the last. Not only praying is one of the recipe for conquering anxiety, praising as well, and persisting. Padayon lang, hindi magunta. May nag-share sa akon nga tigulang sa Mao. Sila niya, pastor, ang ako niya, ginpangamuyo ko sa Ginoo nga hindi na ko mag-atras, hindi na ko maguntat sa pagpangalagan. Nagaagi sa overflow pakadto sa simbahan. Nagabaha. Hindi sa mag-atras pa uli sila balay. Gadulog lang sa pero pagkatahaw sang baha padayon gyapon pagkadto sa balay teleponan. Alright. Ako muna may pastor man nga nagpangamuhi, Lord, kuhaan na ang atras sa akon nga kabuhi. Puro na lang abante. Ako muna sa aton. Hindi kita magpapugong sa ginatawag naton nga pagtilaw diri sa kalibutan because ang Dios naton matutom, Dios naton buhi, Dios naton nagaupod sa aton sa tanan nga tinion. So why surrender? Ang pinakanami nga surrender is surrender naton kaubuton sa Dios, is surrender naton kabuhi sa iya, then God will give us everything sa aton nga kabuhi. Kung ginalantaw naton ang future sa aton nga kabuhi, siling sa ambanon, God knows, okay, our future and He holds it sa iyang mga kamot. Habiyan ka mga oturan, kabay pa ang pagpanumdum sa aton, we need to worry not because amo ning design sa Ginoo. We need to surrender to Him sa tanan-tanan. Reasons for condemning anxiety and the recipe for conquering anxiety. Kabay pang Dios pagpakamaayo sa pulong aton yung pamalandungan sa ning tinion. Abyan pag mga kauturan, kilala naton mangin malipayon sa tanan nga tion. May problema man nga pagtilaw man, mangin malipayon because ang aton nga agalon magabalik liwat. Mga biyan ka kabay pa mangin handa kita. Mayong aga mga biyan mga kauturan.